ang ginoyara sa inyo. Agyara man sa inyo. Ang pagbasa sang santos ng Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Dayon si Jesus gindala sang Espiritu sa disyerto, agud sulayon sang yawa. Sa tapos ang kapatan kaadlaw, kagkapatan kagabi nga pagpuasa, si Jesus gingutom. Ang yawa nagpalapit sa iya kang nagsiling, "Kung ikaw ang anak sang Dios, sugua ining mga bato nga mangin tinapay." Si Jesus nagsabat, "Ang kasulatan nagasiling, hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa kapulong nga ginahambal sang Dios." Dayon gindala sang yawa si Jesus sa balaan nga syudad, kagin patindog sa pinakamataas nga bahin sang templo, kag nagsiling ang yawa sa iya, "Kung ikaw ang anak sang Dios, lukso ka paidalom, kay ang kasulatan nagasiling, ang Dios magasugo sa iya mga anghelas sa pagbantay sa imo, bayawon kanila sa ila mga kamot, agud indi makasandad ang imo mga tiil sa mga bato." Si Jesus nagsabat, "Pero ang kasulatan nagasiling man, indi mo pagsulayon ang Ginoo nga imo Dios." Dayon gindala pagin sang yawa si Jesus sa isa ka mataas nga bukid, kagin pakita sa iya ang tanan nga ginharian sang kalibutan kag ang iya kadayawan. Ang yawa nagsiling, "Ini tanan, ihatag ko sa imo kun magluhod ka kag magsimba sa akon." Si Jesus nagsabat, "Palayo ka Satanas, ang kasulatan nagasiling, magsimba ka sa Ginoo nga imo Dios, kag siya lamang ang imo alagaron." Dayon ang yawa nagbiya kay Jesus, ka mga anghelas nagabot ka nagalagad sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Layawan ka o Ginoong Heso Kristo. Maglingkod ng tanan. Kaya nigugma kong kauturan, tingaon ko nga 7 to 10 minutes ang akong homily. Tanawon naton kung ano ang makuha naton sa sinang 7 minutes. Nanugod nini sa tentasyon sa aton Ginoong Heso Kristo. Ang tentasyon, amo ang attraction o enticement sang yawa sa aton agun mag-disobey kita sa Dios. Ang tentasyon kaangay sang paon sang isda nga agun mahulik mo ang isda, butangan mo paon, pero ang paon para mahulik mo ang isda makuha mo. That's why ang tentasyon sa aton kabuhi obra sang panulay agud nga masaparar kita sa Dios paagi sa paghimo naton sang sala. Karon nagapangamuyo man kita sa Ginoo, "Lead us not into temptation but deliver us from evil." Pero nabutang sa libro ni Santiago, James, nabutang diri siling diri sa chapter 2, chapter 1 verses 12. Siling diri, "Bulahan ang tao nga matutom gihapon bisan ginatilawan. Kaysa tapos siya matilawan, ihatag sa iya ang kabuhi, ang balos nga ginatigana sang Dios sa mga nagahigugma sa iya. Kung ang isa katawo ginasulay, hindi siya magsiling, ini nga pagsulay naghalin sa Dios. Kay ang Dios hindi magsulay sa paghimo sing malain, kay wala siya nagasulay sa kaybisan sino." Of course, lain ang distinction sang pagsulay kapag tilaw. Ang Dios nagatilaw, nagatest sa aton. Ang tuyo sang test or trials is to strengthen us. Kaangay bisang driving test. Ginatest ka para mabalaan mo ay mo strength, balaan mo kung din ka ma-develop. Pero ay kakahulugan nga para makabunggo ka nga nanamian ang teacher mo nga makabunggo ka. O kung mag-test, maghatag test, ako professor man, maghatag ako test, wala ko kagalipay kung ma-failure ako ni estudyante. Gahatag ako test, diagnostic test, babalaan ko kundiin sila mabuligan. Amo man na ang Dios na naghahatag siya sang test, pero why siya naghahatag sang temptation? Nabutang diri sa sulat ni St. James, "Kung ang isa katao ginasulay, hindi siya magsiling, ini nga pagsulay naghalin sa Dios. Kay ang Dios hindi magsulay
sa iya sa paghimo sang malain, kay wala siya nagasulay sa kabisan sino. Pero ang tawo ginasulay, kaginaguyod siya, kaginasiod sang iya malaot nga handom. So di ano-ano ang cause ang pagsulay? Hindi ang Dios. Ang cause ang pagsulay, ikaw sa imo handom. Kagmalain nga handom. Dayon ang iya malain nga handom, nagapanamkon, kag nagaanak sang sala. So, kung may desire ka nga malain, paminsaron mo ina, planuhon mo, ginapanamkon mo, ginaconceive mo. Kag kung makonceive mo siya, kag magmature na siya sa imo tagipusoon, ti mabata na, ibata mo siya sa aksyon, magaanak siya sang sala. Kag kun ang sala hamtong na, nagadala sang kamatayon. So halin sa desire, tapos nagtubo sa imo, ginplano mo, nagdako ang malain nga mga handom sa imo kag desire. Now ibata mo sa malain nga buhat, pride, avarice, lust, anger, etc. And then kun maghimo ka sang sala, ang bunga sina kamatayon. Na makadto kita sa libro sang Corinto, 1 Corinthians chapter 10 verse 13 and following or 12 and following. Siling diri, gani ang nagahuna-una nga malig-on ang iya pagtindog, magandam siya basi matumba siya. Kay ang tagsa kapagsulay nga nagaabot sa inyo, amuman ang pagsulay nga masami nagaabot sa tawo. So nagasiling diri, ang imo pagsulay, tanan sina ginasulay man. What is most personal is universal. Nabi mo siya lang may sala nga muna. Ikaw amo man na, kag sa pihak amo man na. That's why hindi ka magkondenar. Kay parareho kita tanan. Hambal niya sang Dios. Wala ko kabaluya sa inyo heart. Wala man ko balo ko nuno sa heart niya. Unless isugid niya sa akon sa confession. Pero hambal sang Dios. Ang imo pagsulay, pagsulay man na sang tanan nga tao nga nagaabot sa iya. Pero ang Dios matutom sa iya saad, kag hindi siya magtugot nga pagasulayon kamo labaw sa inyo masarangan. So ginaallow sang Dios ang pagsulay. Pero why siya nagahatag sang pagsulay o nagaallow sang pagsulay nga wala ka sang grasya nga hindi mo masarangan mo overcome. Kundi sa tiyon nga ginasulay kamo, hatagan niya kamo sing kusog sa pagsumpong sa panulay, kag sa sini nga paagi hindi kamo madaog sang panulay. Sa iban sini hindi kusog ang gingamit nga term. Tagaan niya kamo sang exit, sang makaeskapo kamo. Amo nang hambal sang Dios. So, isulod ya ka sa kwarto sang pagsulay, pero waya gina-close ang kwarto nga makibon ka o wala ya ginabuksan ang bintana. Allow ya ka nga sulayon, pero butangan ya ka sang escape valve. So naghambal ang ang sulat sa taga Corinto nga hambal ya. Kunara sa pagsulay, pangita ang escape valve. Kaysa kada pagsulay, may exit. Kaganami sini. Ugaling, kung kaisa sa pagsulay, ninanakot kang makita ang exit, ginabato na lang nato ng pagsulay. Pero wala sing pagsulay, nga wala sang exit door. That's why si Jesus Cristo ginsulay, pero may exit siya. Kaging gamit niya, pulong sang Dios. Kabay sa aton struggle to grow in our spirituality and in times of temptation, we'll be able to find and really discover that exit door sa aton kabuhi. Amen. Ibugay o Ginoo sa imo matutom nga banwa ang kabakod sa pag-iupod sa imo anak sa sining panahon sang Kwaresma. Agud maluwas kami sa gapos sang dutan-on nga kailigbon. Paay kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.